kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho.
Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iba pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental.
This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Welcome naman mga kabenan sa palatuntunan, Gitara sa Bombo. Pizza 2 na kita sa bulan sang Enero tuig 2022. Masilip po talit 2021 ba? 2022 na kita banwa. Welcome sa palatuntunan, Gitara sa Bombo. Magalingaw kita sa inyo tungtong sa takna nga alas 2. Of course, upod gapon sa inyo, Anchorman, sa inyong nga manog lingaw sa siliya nga oras, ini si Bombo Daniel Lecciones. Updi ninyong ini nga palatuntunan, tubtub sa tagna nga alas 2 sa siling hapon. Magadulot kita sa mga mataong nga mga lalantunon, kag magapatukar sa inyong nga mga request, no, basta masarangan lang. Diri sa palatuntunan, Gitara sa Bombo. Kumusta na? Sa aton nga mga kulturan, okay na, nakabawi na sa pagpulaw sa nagligad nga Biyernes ang gabiing. Ti pagkasabado, may bilugin nga daw nga paway. Subong nga Domingo daw ka pagsik na sa lawas. No? Of course, ang inyong nga mga talamyawon, ipadala nyo lang din sa comment section sa nga Facebook live sa nga Bombo Radio Bacolod. Kag mabatian man kag makita pagi sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Ang pinakauna nga
Banta ko nagabantay gini sila pagsugod ko programo. Elvira Hilogo, siya good noon, Bumbo Daniel, Happy New Year. Request ko ikaw ang ligaya ko, watching from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Doc Paul Onyal, siya good PM, Ricami Regent Pearl Alihis. Greet ko lang Mama Lors nga nagapanyaga. Happy New Year. Request ko gali love story. Okay, sige. Amo ni dayon ang unang nagsululod sa aton nga comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Ang ikaw ang ligaya ko, Bombo Harold, itry dabi ko may ara da gitara sang ikaw ang ligaya ko. Pero may ari ko ikaw ang ligaya ko, kanta ni siya sang Mabuhay Singers. Gabi ko niya gina-play karon niya sa Harana. No, ang instrumental si ikaw ligaya ko, daw may ara na sa nagligad si Bombo Harold mo ipatry ta lang, no? Pero samtang wala pa naunahon ko ano ang love story, no, kay may ari diri request nga love story ni Doc Paul Unyal.
love story. Nagdulong siya sa oras 25 minutos na nakaligad sa tag na ng alas 12. Timayara tada ikaw ang ligaya ko. Sige. Isunod naton na banwa, mga kabombo, sa ato nga matag palamati ang request. Ang bahanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Ikaw ang ligaya ko. Nagadulong sa inyo sa oras 29 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 12. Mga sanguna pa diya nga mga ambahanon nga daw kanabi lagi po pamatian tubtub sa siniya nga mga tinion. Okay, sige. Iban pa nga mga talamyawon. Good noon, bumbudan, Happy New Year, pa-request dahil sa iyo. May araw pa ginada si Harold dahil sa iyo. No problem. From Livy Hilogo, no? Dahil sa iyo. Okay, sige. Kag mayuman nga pagpamati dira sa kay Sister Fe Di Jesus. No? Kag subuman sa kay Father Rimbert Rivera dira sa may sa southern part sa Negros Occidental, particularmente dira sa Kabangkalan City. Kag pila pigi ka mga kaiping nga mga kabanwanan kag kasyudaran dira sa Southern Negros. No? Sa mga kaparian dira nagapamati subong Happy New Year lang sa inyo. Okay. This time mga kabyanan, ang dahil sa iyo ay pa, okay, sige lang pa, kuha na ito nagkaroon.
ipadasod na karon ang ambanon nga dahil sa iyo. Okay, this time mga kabiyanan, ang kasamiman ka request, okay, ara na. Ara na dayon ang ambanon nga dahil sa iyo. Okay, dahil sa iyo, nagdulo siya sa oras 34 minutos na, nakaligad sa tag ng alas 12. Mayong hapon mumunan, Happy New Year, watching live naman ko diri sa Sydney, Australia. Liyog lang tamiyo sa tanan nga nagapamati sa programo, kag akon mga utodra, sila ni Eddie, Romeo, Uding, Tiwi, kag kay Tatay Miguel Padua, kag patamiyo na lang advance, happy birthday sa inablos ko kay Edna Fernandez, buwas January 3. Happy birthday request, happy birthday. Request ko Malaginya Chacha. Kung may ara, pero kung wala paluma lang. Malaginya, may kung may ara Malaginya. From Julie Padua. Mayo nga pagpamati man sa kay Marta, dara sa Regent Pearl Alihis. Nalipatan gina pagbutang niyang ngalan mo. Marta, okay ka lang da. Good PM Bumudan, Happy New Year sa imo kag sa Bumbo Radio. Ari naman kami ni Tatay Cap William Flores
Flores, Nanay Nilia Flores, Banako, Sandro Ginsataw, Choy Ruming Salinas, kag sa tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Plupandan. Salamat gid request ko Baliling. Sige. May arada malagin niya. Chacha. Sige. La Paluma na lang pero may Baliling. Ang Baliling na lang. Dili lang ko anay sa La Paluma ni para sa kay Julie Padua. Ang ambanon nga La Paluma. Okay, La Paloma. 40 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 12. Padayon ko mga kapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo sa inyong matalamyawon. Isulat lang yung matalamyawon kag ipadala diri sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Sige, this time ang ambanon nga may tig-ulo Baliling.
Okay, Banwa Baliling, mutya ka baliling sa katahom. Ari pagid ang mga talamyawon, good afternoon Bumbo Dan, ma-request ko ano naman rostato. Rostato. May rostato, may rostato na. Para kay Tatay Jimmy kag Nanay Heidi from Angeline Gallego. No? Ano ni siya rostato nga kwan? Lantaw da bi Bumbo Harold kung may rostato da rostato. Basi rostato. No? Rostato siguro. Di ka ginadiretso ni rostato. Sige, basi rostato. No? Ayos No, samtang wala pa ang rostato. Yari anay ang Lawiswis Kawayan. Okay, Lawiswis Kawayan. Nagadulog siya sa oras 46 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. Daw lagi ang rostato, daw lang alanggid. Okay, ari pagid ang isa naton ka mga tanaw naton balikan naton ang comment section sa aton nga Facebook Live. Tanaw naton kung sino pagid ang ari diri, no? Dalang alanggid alang-alanggid Angeline Galigo, no, ang imong request. Sige lang, islan sa lain. Good afternoon, Bumudan. Happy New Year. Bumudan, still loving kun may ara. Still loving. From Idi Laos. Ipapakita na lang still loving. Basi karon dugay-dugay. Ari anay,
ang kasami gid gina-request sa aton ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. Okay, Dandansoy, bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. 10 minutos sa nabilin, yung magdangan kita sa tagna nga launa. Padayon ko muna nga pamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Samtang nagahilay-hilay kay nagapatuloy-tuyo, no? Sige. Ang iba nga mga request, no? Karon na dugay-dugay. Ang mga lalantunon nga talagsan nyo na lang mabatian, subong nyo na lang mabatian diriya sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Yari ang isa pa sa aton nga gadulot sa inyo nga ambanon nga may tigulo, Faithful Love.
Faithful Love, nagdulong siya sa oras, 7 minutos na nabilin, kabagangan kita sa tag ng alauna. Hello, Bombo Daniel, mayad nga hapon, kapamati kami diya sa Pavia, Iloilo. Merry Christmas and Happy New Year. From Darwin de la Cruz, nagpamati sa pagi sa Facebook Live, sa Bombo, o sa pagi sa YouTube channel, sa Bombo Radio Bacolod. Panayon kamo nga nagpamati, diri sa palatuntunan, gitara sa Bombo. This time mga kaibanan, dugang paginaton nga paglingaw sa inyo sa pagi sa pagpatukar sang dugang pa nga mga lalantunon. This time ang ambanon nga may tigulo Cariñusa. Cariñusa, nagdulong siya sa oras, 4 minutos sa ginamang banwa, ang nabilin. Kag magadangan kita sa tag na nga launa. Adayon ko mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Ti ang request ni Angeline Gallego, kaya wala to kagina, request niya lang Bombo, ang ambanon nga may tigulo tuburan. No? Okay. Kaga ginatamyaw niya, daligid lang kay parang nga mabasahan tayo. Doon hindi ta makita. Okay, sige abi. I-try to DBO. No? Ang request ni Angeline Gallego, tuburan for family umagap of Barangay Tuburan. Okay. Kay dagawa taga Barangay Tuburan man ang pamilya umagap. No? Sige, ari ang request nga tuburan. Patubdon tabi ang kung may tubig pa ang tuburan. Patubdon tabi tuburan.
Okay, tuburan. Nagdulog siya sa oras, 2 minutos na kaligad sa tagna nga launa. Magkabalik mga kaberan, ang ining nga palatuntunan, pagkaligid lamang sa pinakaimportante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa tunapag pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. 13 minutos ang nakaligad sa tag na galauna. Okay pagkamudira. Okay lang ang pagpatuyo-tuyo. Doon ginatuyo ang iba natin ng mga kabombo. No, wala pa maka-recover sa selebrasyon sa pagbulag sa tuig. Yari anay ang ambanon nga may tigulo usahay.
usahay nagadulong sa inyo sa oras 17 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Padayon kamo nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Mga hapon bumudan ka monitorin kami Liug Tamyaw, Diana Villanueva sang Jesus sa Heights, Estefania. Request lang kami Dandansoy from Manjo Arnijo. No, na-play ko na kagina Manjo ang Dandansoy. Lain na lang kay na-play ko na kagina ang Dandansoy. Na, sige lang, sa daso naman na Domingo. Sige. This time, ang ambanon nga may tigulo, walay angay. Okay, ang walay angay na ba? Walay angay banwa. Kag ini nga mga ambahanon ang nagsikat sa tuanay kag nangin amo ni ang ginakanta sa bisan diin-diin lang. Pero subong kabahin lang sa aton nga handumanan ang pagsikat sini. Kag diri nyo na lang mabatian sa aton nga palatuntunan gitara sa Bombo. 22 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. By the way, ang Metro Manila, ang NCR, balik naman sa level 3, no? Nga nagbalik naman sa level 3. Sa tulang nagligad nga simana, antes ang New Year, pagkatapos lang sa Christmas, ang kadumon sa kaso, mga kabyanan, hamboy lang sa sobra 300. Sa pag-amat-amat sa saka, pagkanto sa 31, nag-amat-amat man saka ang kaso sa COVID-19. From 300 plus, nag-400, nag-800. Hasta nga naglalabot sobra 1,000. Kagapon ang latest nga recording sa Department of Health mga kabyanan,
masubra na 3,000 naman ang kaso sang COVID-19. May isa pa gito nga pasaway, nga isa ka babayi, nga bisan na siya gina-quarantine sa isa ka hotel, nakagwa siya, kag ginapanikal niya nga, damo kuya koneksyon. Ano pa yung nakagwa ko? Damo kuya koneksyon mo, ako pa. Damo siya koneksyon, kag damo man iya nga nalatnan sang COVID-19. Subong magapangatubang sang kaso. Dapat ining mga tikalon nga mga utod naton nga may kulo connection lang do pamatyagan nila do untouchable na sila kuanan ni sila pa pinahan kag sila gining panangid palatnan gid sang COVID lang pahuli doon sa mga pasyente sang ini mga pasyente nga nagka-COVID. Kundi ini pang prisuhon gini sila kay ka mga tikalon. Subong nagsaka naman liwat ang kaso kabay pang matap na lang ini sa gilayon kag mangin maayong aton tuig 2022 kay kakululbaan kaysa nagligid nga pag sa ulog naton sang New Year's Eve hindi man mapunggan ang party wala kag tuo kag ang pagtinipon-tipon nga wala sang pakundangan basi bala. Now, diri sa Bacolod, liilion naton man kung paano ang monitoring subong. No, kag diri man sa probinsya sa Negros Occidental. Anyway, balik kita sa aton nga mga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Ang ambahanon nga may, ali naman ang ambahanon nga may tigulo nga pobreng alindahaw. Sige, abi, ang pobreng alindahaw, pagwaan nyo.
Ayos gid ang pobreng alindahaw sa huyuhoy gianod-anod. Sila ni ang updanay sang una sa uhoy alibangbang, no? Sige. Ipabati ba nato dayon dugay-dugay ang ambanon nga may tig-ulo uhoy alibangbang, no? Sa mga kabumbo, sa ato na mga kabumbo nga padayon nga naga-monitor karon, diri sa palatuntunan bumbo o kon nga gitara sa bumbo, no? Steady pulso lang kamo dira kag kabay pa nga ara lang kita gyapon sa maayo nga panglawason sa sining pagtungtong sa tuig 2022. Okay, sige. So this time mga kabanan, ang aton na by the way, no, sa aton nga mga kautulan sa aton matag palamati, hindi lang kita makita kag mamatian sa YouTube channel kundi diri man sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. No, gina tabok-tabok ko ang YouTube channel kag ang Facebook Live, no, para sa pagkuha sa inyong nga mga greetings, no, sa aton nga mga kauturan, mga listeners na nga ari subong nag-upod sa aton sa siniya nga palatuntunan. This time, dugangan naton ang paglingaw sa inyo pagi sa isa pagikaambanon may tigulo uhoy alibangbang. Kagay na tuya pobreng alindahaw subong uhoy alibangbang naman. O sige abing. Okay, uhoy alibangbang. Padayon ko mo nagpamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Si Father Rivera wala ka text, no? May ara ko ginatigan na siya nga gina-play ang iya gina-request bla permi, Father Rivera, Perliciel. Oh. Para sa kay Father Rivera, nadumduman ko sa Father Rivera. Happy New Year na kay Father Rivera, no? Daw wala siya nakakuan subong. Chikon ko bikon nagkaminsahe di siya. Okay? Sige. Kag subong man, Happy New Year man sa tanan naton nga mga taga Palamati. Kag mga maukod naton nga mga
sumulunod diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time mga kaibigan, nayo para nga daw magsulusad yaman ang ambanon nga ni Max Urban nga may tigulo mitulo na nan. Wala pa. Ayos ang mitulo na, no? Nagakalipat ako bumbaron magpindot lang oh, ayo. Kung hindi lang birthday ni Bumbuan, happy birthday na Bumbuan. may salain si Bumbuan sa sakon mo. Nagasala na lang ko di kay ara na siya. Ayo. 36 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Okay, din pagid ang aton nga mga talamyawon. Abi, alang taon naton abi kung sino pagid ang hari diri. Si Roland Canson. Dali lang. Aton nga, oops, dito. Ito ari. Hindi ko makita masyado eh. No? Ako na naisailob la sa piyak nga page para nga klaro, no? This time mga kabayanan, balikan natin ang pila ka mga talamyawon. Good afternoon, Bumbudan. Happy New Year to you from Roland Canson. Bumbudan, good PM ginatamyaw ko gali si Tiyay Saning Parinyas. Nga pirmi gid nga pamati kag Bumbudan pwede ka request ang ugoy ng duyan. Sa ugoy ng duyan ha. Sa ugoy ng duyan. From Niniver Dalida Alcasarin Jr. Okay, sige. Sa ugoy ng duyan, ba maayo lang kay lapit lang din sa ugoy ng duyan. Wario, sa ugoy ng duyan.
Okay, sa ugoy ng duyan, 40 minutos na nakaligad sa tag ng launa. Kadang ko nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. May pinapakita ka mga panumdom no nagbilin mabalik kita mga kabiyanan sa dugang pa nga mga pagdulong sa inyo sa mga matawong nga mga lalantunon pagkaligid gilamang sa pila ka mga mapuslanon nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo, 44 minutos sa nakaligad. Sa tag na nga una, yari pagid ang dugang naton nga igadulot sa inyong lalantunon, ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Sa mga makarelate nila sa sininyang ambahanon, yari na ang Rosas Pandan.
Okay, Rosas Pandan. Gin-compose ini mga kabayanan ni Livy Silerio. Dugay na ninapatay si Livy Silerio. Daw muning si Livy Silerio nag-compose mamlasang bantog nga kanta kada Christmas ang Pasko ay sumapit. No, si Livy Silerio ang nag-compose sina. No, kag amuman sa sining ambanon nga Rosas Pandan, gina-compose man ni Banwa ni Livy Silerio. No, kag ginapasikat ining ambanon ni Pilita Corrales. Ang upod ni Livy Silerio nga nag-compose ni amo si Manuel P. Velez. Ini nga kanta may kuan ini siya may kangtanan ini isa ka matahom nga dalaga sa bukid sa uma nga mahilig magsaot sang balitaw na. Yeah. Ani si Rosas Pandan gikan paintawon sa kabukiran. Kaninyo makig-uban-uban sa gisaulog nga kalingawan. Amo na ang mga tinaga sa sining ambanon nga Rosas Pandan. 11 minutos na nabilin kamagadangat kita sa tagnang alas 2. Padahal kong mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa iban pa nga mga gusto magtamyaw dira kag mag-request sa pinaka mga ambahanon, pinaka mga lalantunon, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kundi gani sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Diari pagid ang isa ka matahom nga ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon.
Sa libis ng nayon, no, pila na lang kami ginutlo na bilin kag magatapos na gini nga palatuntunan. Sa gyapon pa dayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag bago lang nyo nabatian ang banon nga may tigulo sa libis ng nayon. Okay, sige. This time, dugang panginaton nga mga ikadulot sa inyo nga mga lalantunon. Na-plate na ning walay, wala pa nino. Ang ambanon nga may tigulo, walay angay. Sige abi, walay angay. Walay angay, nagdulong sa oras 4 minutos sige lamang ang nabilin kag magadangan kita sa tag ng alas 2 diri sa tunap latuntunan gitara sa bombo. This time ang ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso.
Ayos, panghingapos na tunto nga ginadulot sa inyong lalantunon sa sining unagid nga Domingo sa bulan sang Enero kag tuig 2022 nga edisyon sa ato ng platuntunan Gitara sa Bumbo. Kag updanay kita karon sa Bumbo Report Sunday edition kag subuman Bumbo Harana kag iban pa na karon sa gabi. Wala na kita sang nagakigong oras, updanay kita karon upod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 9 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Duralex, Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So mayong hapon gid ha sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, subong sa liwat ha.
adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo. Una nga Domingo sa tuig 2022. Grabe, no? It's January 2 sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Grabe do kasano lang, no? January 2 sa aton yung mga kabombo. Second day para sa bulan sang Hunyo. So, ano gid ha? Happy New Year sa inyo tanan, sa mga kabombo naton. Welcome sa tuig 2022, no? Panibago naman ini nga tuig para sa aton tanan. So, alawon naton ini sa aton yung mga kauturan sang isa iya mga kabiran ka mahamungayaon nga tuig para sa aton tanan, no? Claim it. Hambal ganin nila. I-claim talang, no, sa mga kabombo naton ining para iya sa tuig 2022, no? I-claim lang gid naton ang mga sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang kaayuhan, no, para sa aton tanan, no? Sige. It will be a prosperous New Year sa aton tanan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, no? So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, sige sa liwat ha. Welcome gid sa aton iya nga palatuntunan sa Duralex Sedlex. Of course, may kaupod naton sa subong iya nga hapon sa aton nga mga tagpalamati, no? Ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. No, may kaupod naton si Attorney Pataniada sa subong iya nga hapon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige. So welcome naton diri sa aton nga pagpangalagad sa subong iya nga ang aton iya nga abogado sa kahanginan, no, si Attorney Marvin Taniada. No, so kung may mga palamangkutanon kamo, palamangkutanon legal sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, meaning may mga problema legal kamo dira, no, ginapangatubang or mga problema nyo nga ti gakinhanglan bala kamo sang legal advice, feel free ha nga ipalabot ini sa aton diri sa aton nga pagpangalagad sa Duralex Sedlex kay ipamangkot naton ina, no, sa aton iyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada sa subong iya nga hapon sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige, pwede ka mo maka-comment sa comment section naton diri sa live, ongoing natin nga live sa Bombo Radyo Bacolod. And of course, sa aton nga YouTube, sa YouTube account naton diri sa Bombo Radyo Bacolod, no? Nagadamo na gid ang aton nga mga subscribers, no, sa YouTube. So, feel free nga mag-comment ka mo dira, no, sa aton nga YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige, no, i-welcome na naton diri sa aton nga pagpangalagad sa subong iya nga hapon ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Attorney, mayong hapon kag Happy New Year. Mayong hapon Bomboan kag Happy New Year sa imo kag sa aton mga tagpalamati sa Bombo Radio labi na gid ini programa Duralex Sedlex. Mayong hapon sa tanan kag Happy New Year. Welcome to year 2022. Buwan ginalauman ta nga ang 2022 makahatag sang progresibo nga pagpangabuhi sa aton tanan diri sa Pilipinas. Yes. Sa bugos man nga kalibutan. Yes, that's right, Attorney. Gina-claim gid na naton kay do medyo makapoy-kapoy gid kag ano ni gani, it was a hard, difficult, especially nga ginpangatubang naton ang pandemya, COVID-19 pandemic, Attorney Taniada. Yes, kada mo nga mga challenges na kaagi sa aton, no, diri sa Pilipinas. May ara kita nga pandemic na continuing daw na nakatuig. That's right. Tatlo na ni subong. Kabay pa nga tani na gaganhagan ha, pero kung magkadto ikaw bubuan sa mall, makita ko ang tao daw wala sa pandemic ha. Duwaik batsyag. Nang hindi daw wala kaagi bagyong Odette ang maulod. Oo, as in. Yapon ang mall nagapila pa. That's right. Diyan parkingan, wala ka parkingan. That's right. Kapagkilala nga
ang Bacolodnon, ang Negrosanon are greatly blessed. Blessed sila sa Ginoo nga sa piyak sa mga challenges na nag-abot. That's right. Diri sa aton, ang pangabuhi sa tao daw namatyagan man nila pero hindi kayo ang impact labo. Amo gani attorney no. So kabay pa nga this 2022 kay man ang ginatanaw diri ang aftermath balasang sining pagtililipon bala attorney kay do nagpinagusto no ang kalabanan nga way kita ka panumdom nga mayara pagaliya sang COVID basi kabay pa pahilayo lang basi magsasaka naman liwat ang kaso bala attorney no. Anyway, sa subong iya nga hapon diri sa aton iya nga pangalagad attorney Tanyada sa Duralex Sedlex since nga bag-ong tuig kita sa karon sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo masugilanon kita siguro attorney sa nga para iya sa pamilya no kay sa panimalay no sa isa iya ka palimalay amo ning ginatawag attorney ti kun somehow blessed ka sa pangabuhi may ara ka gina sang ginatawag nga manggad bala attorney Tanyada. Yes Bongguan. Yes no, so with regards sina attorney no, so kun ang isa ka pamilya, ang isa ka panimalay attorney Tanyada, let's say madula na ang ginikanan or isa iya ka ginikanan, sigilanunan naton attorney ang palanublion sa mga kabataan. Ining palanublion nga ini attorney hukis nagaresulta nga amo pa ni hukis ang magresulta nga do hindi pa mag-intindihanay ang mga mag-ululutod attorney Tanyada. Yes, bumbuan, no? Kay man amoy na daw duna na siguro sa kalibutan. Ang kisa may mga panghuna-una kag may pagbinatasan kataw hindi bala satisfied, no? Dahil hindi satisfied iya sa iya nga share. Tinang pagkadalok na daw nagsugod gina sa nagsunod ang sala sa kalibutan ng selfishness. Pride daw mo na ang sa aton, nagatublag sa aton niya nga mga pumuluyo. So, bumbuan sa palanublion, duwa ka paagi, no? Duwa ka paagi nga ang tao nga napatay, mapapanubli iya ang iyang propriedad, or ang estate na tawag kung patay siya. Sang duwa ka paagi, siya paagi sa paghimo niya sang last will and testament. Kung ang siya naman ka napatay siya nga may mga propriedad kag wala sa sang nakaibo sang last will and testament, ginatawag na naton nga intestate estate. Kung nakahimo siya sang last will and testament, ginatawag na taton niya nga testate estate. So ang pagpartida ay bumbuan sa planoblion, depende na kung ang napatay nakahimo siya sang last will and testament bago siya magpatay or kung wala siya nakahimo bumbuan. Oo. By the way, attorney, before tayo i-discuss kung nakahimo siya sang last will, anong matabo kag kung wala sang last will, sa imo nga point of view, attorney, para nga daw somehow malesen bla ang argumento sa mga kabataan, ano ang makapaayo, attorney Tanyada, ang mahimuan na nga daan sang ginikanan sang last will or wala na last will and testament? Ang mas maayo ya kung makahimo ang ginikanan sang last will, at least ang mga manunubli ara na lang iya lang nga specific nga palanublion bubuan. Oo. Ang sa kung ang napatay nakahimo sang last will and testament, ang iya nga propriedad lain ang partidahay kung wala siya nakahimo sang last will and testament. So dirita na isa napatay nga may last will and testament. Okay. Kung ang napatay may asawa kag ang ilang propriedad na acquire sa mag-asawa during the existence of marriage, ang ina nga propriedad pagatungaon ina sa asawa kag bana. Say for example, si A o si H kag si W mag-asawa. Sa ilang pag-asawahay
naka-acquire sila sa propriedad utang mga 20 hektaryas. Oo. Sang napatay si Eds, ang bana napatay, ang 10 hektaryas pagapertadahon sa ilang mag-asawa. Mhm. Ang 5 sa asawa nga buhi, kag ang 5 sa asawa nga bana nga patay. Mhm. We called it the estate of the husband. Mhm. Kung ang napatay may 4 kakabataan Mm. o 5 kakabataan, ini ang 5 hektarya partidahon man ini sang 5 niya kakabataan. Okay. Okay? So ini wala na diri parte ang iyang asawa Mhm. sa estate iya ni H. Mhm. Kapatay ang bana nga may last will and testament siya, ang iya nga partida wala na dira partida ang asawa. Okay. Ang ini nga 5 hektarya nga nabilin, iya na pagapartidahon sa iya 5 kabata. Equal na. Equal. Mm-mm. Karon kung iya nga ginbilin nga ini ang 5 hektarya nga iya nga estate ipanagtagya sa equal sa iya nga mga kabataan. Okay. Okay. Mhm. Karon kay tungod kay may siya, kay may last will and testament, ini nga last will and testament pagadalon sa korte. Ginatawag naton ipaprobate. Mhm. Paprobate ini nga korte para maaprubahan sa korte ang amo nga last will and testament kamo ang pagpartida sang nabilin niya nga kabataan. What I mean, I'm sorry, let me correct. Ini ang 5 hektarya ni Kwan, ni H. Ini, pagatungaon pa ini. Mhm. Ang 2 hektarya kay tunga, para gidina sa iya nga 5 kakabataan. Okay. Ang 2 hektarya kay tunga, amoy na ginatawag naton nga free portion. Okay. Mhm. So, sa free portion, for example, ang 5 kakabataan sa 2 hektarya kag tunga, ang 5 kakabataan assured na sila sa nagtunga sa hektarya kada isa. Okay. Ano ang pagaymo sa nabilin na 2.5 hectares nga ginatawag naton nga free portion. Ini ang bana pag gusto na siya kung sa kay sino niya tagina ang nabilin nga 2.5 hectares. May last will na siya, attorney. Andira parte ang iyang asawa. Yes, Bumbuan. May last will na sa ginahambalta na sa mga attorney. May last will na wala. May last will na siya, attorney, or wala? Yeah, last will and testament ka ang ato niya diskasan, may last will and Okay. testament. Sige. Okay. Oo. So sa last will and testament ni H, ining 2 hektarya kag tunga para gitina sa iya nga 5 kagabatan. Ginatawag naton nga legitimate. Oo. Legitimate. Mm-mm. Kung may anak man siya sa gawa, dira man nagyapon kwaon sa tunga sa iya nga property. Mhm. Ang tunga nga property yan ginatawag nga free portion. Oo. Kag ang 2 hektarya kag tunga si S atong napatay pag gusto na siya kung sa kay sinoy na yatag ang tunga. Mhm. Pero ang kabataan hindi gid niya ma-deprive sa ila gid nga palanoblion ginatawag naton nga legitimate sa mga kabataan. Oo. So, mayara na gakatabo, attorney, nga ang kabataan gilinaway. Tungod nga, kundi may assured sila. Tapos, matigala na lang abing isa kabata nga nagdamo ang iya ni parte, how? It could be nga diragin kuha sa last will, diragin kuha sa free portion nga pagusto ang amay kundi niya nihatag kung sa isaya lang kabata or sa ibanto nga tawo, attorney Tanyada, pwede? That's correct. Mhm. That's correct. Pwede na nga nabili nga 2 hektarya kito nga, iyatag isa lang niya ka anak, or iya pangatag na sa iya nga mga kung sino na napusuan.
So wala rason, let's say, ang 2.5 hectare, ginbilin niya to sa tawo nga para sa mga kabataan niya, hindi man niya na deserve nga, ginhatag na siya, pwede nga hinablos ya lang to, or pwede nga paborito ya lang nga tawo, samtang kakabuhi siya diri sa kalibutan. Tapos, mambalang bata, yang nga, tingalabaw pa na siya sakon, kay ako ya, lihit timo, kuya nga bata, at Attorney Tanyada. Ang mga bataan hindi makareklamo yan sa proportion niya sa amay nila. Inang proportion, pwede atagan na siya labandira, pwede atagan niya nga driver, pwede atagan niya nga hardinero, iyan na yan. Is given, ginatagan sa kinamatarong sa ang lahi, ngay panagtagyan na, ang tunga sa iya nga property, suno sa iya nga na pusuan. Pero, pwede na ayhan, attorney, mahatag to sa iya, abi nga, let's say, may number 2 siya. Ang free portion. Ang mga kangais na nga relasyon, hindi na pwede bubuan. No? Ang hindi na sila entitled sa donation, hindi na sila entitled diya sa palanobdion sang amoy nga napatay bubuan. Ang for example, ang kadidang niya. Oo. Ang bubuan, yung may nakadidang niya. Correct. Ang kadidang niya, hindi na matagan niya dara sa iya nga property. So, ang iban, usually, ginahimo sa iban, trust and tubuhi sila, ibaligya nila kuno na sila nga kadidang para nga ma-proteksyonan man nila nga kadidang bubuan. Oo. Oh, okay. Pero kung ma-found out ya, attorney, nga ang ginhatagan niya to gali, iya kadidang, waibik balo mga bata, pwede gidya bawion, attorney? Yes, pwede na babawi sa mga heredero bubuan. Oo. So, dira ka sa mino, kay Kukis Abala, attorney, pila na ka, let's say, may mga nahibaluan kita, pila-pila na katuig, 10 years na, 20 years na, why gyapon na desideran ang palanublion, ara gyapon ka kinasuhay sa gyapon, Attorney Tanyada. Maybe because nga daw why nag-ilintsindahanay sa muna, no, attorney, maski pa may last will? Kadamo ginaya. Kadamo gina may last will na, ara na nabutang ang ini, iya makadtos kaya muna, ini makadtos kaya muna. Oo. Pero gabangig man gyapon mga kabataan bubuan. Yes. May ara nga sobra 20 anyos, sobra na 30 anyos, wala gyapon matapos sa bubuan ng mga kato. Oo. Okay. It could be, dira attorney, nag-argue sila kay base feelings ang isa ka bata. Di nga dako to iya parte. Ako ya amo lang niya o, ti base iya kay ang free portion nagkagtuto sa iya. Amo na ang pwede matabo na siya. Oo. May mo na siya nga matabo bumbuan nga may paborito kay man specific na mga ginikanan nga pagtratar nila sila kabataan palariya sa tanan. Oo. Pero may ara gina sila nga paborito bla bumbuan. Oo. Kung nag-isa to ya ka anak nga maayos magatipan siya nga amay. Maayos siya magpalangga siya nga amay. Natural ang amay naman matagan sing nagakaigo naman iya nga appreciation sa among anak. So madugangan ng iya nga palanobdion bumbuan ginakuha sa siling mo kay na bakwain na sa proportion. It could be, attorney, no? Nga siguro, let's say, ang amay, duway man gid sang iba niya nga intention, ugaling samtang kakabuhi siya, kag tikbala mo kung nagaedad ka na, kung nagatigulang ka na, attorney, dibla mo na, kisang ginikanan niya, kung sinong ma-feel niya nagapalangga sa iya, mas matouch gid na siya, mas ma-feel niya gid ay, duplangga, igos ni nga bata. It could be nga dira, posible mahatagan niya sang iya nga free portion, na medyo dako ang palanublion niya, ya, Attorney Tanyada. Yes, that's correct, Bongwa, no? Kaya inherit na isa kwan, inherit din na sa tao, nga kung maayo ang imo ginapakita si mo, kayuhan man giyatag nimo sa iya Bongwa. Oo, so klaro gid na siya, attorney, no? Sa last will and testament, ang bata hindi ginaya madulaan sa palanublion, no? Wala sang ginatawag, attorney, nga i-disinherit mo imo bata kay hindi ka nananamian sa iya, kay feeling mo may nahimo siya nga malain or amo na bla nga hindi mo siya paghatagan sa imo last will, pwede na.
By mga rasones, that's correct Bombuan, pwede ni mo yung natawag natin nga disinherit. Pwede ni mo ma-disinherit ang imo nga bata. Say for example, kinabandonar ka sa bata mo. Na kinanglan mo nga saguron kaniya tani, wala ya kagin sagot. Oo. Kung kinanglan tani nga tipanon ka, wala nag-atipan. Oo. Kung ang imo nga bata nagkabuhi siyang masyado ya ka iskandaluso nga pagpangabuhi nga nagpakahuya sa panimalay sa pamilya, pwede man nimo siya gani ma-disinherit kung buwan. Oo. So pwede na basta may ara sang ano na tawag man, compelling reason, attorney. Yes, may mga rason siya. For example, ang bata gin-attempt ya ang kabuhi sa iya nga amay. Oo. O attempt ya nga kwaon man kabuhi sang asawa sa iya nga amay. Say for example, ang amay niya may ikaduhang asawa. Oo. Karon ginakuan niya, gin-attempt ya nga patyon. Oo. So, may mga rasones bubuan nga pwede na sa madismir. Okay. Pero kung wala man lang niya, pwede ya ang bata maka-contest sa korte nga ma-disinherit ko dira kay why man sang mayor nga rason para ma-disinherit ko, attorney. He can do that. Yes, may kwan. Kaya actually, pagka disinherit mga bumbuan, say for example, may siya ka bata gan disinherit, awayon naman nagyapon sa korte. Okay. I-prove niya nga ang mga akusasyon sa iya nga amay, ang mga rason sa amay niya nga wala siya gin panubli, yan i-prove iya nga sala ang iya sang amay, iya nga kwan kayo matutuod mo ni he has to prove himself nga he deserves to be given an inheritance sa bumbuan. Siyempre karon, attorney, ang mga ginatawag ba lang nga mga illegitimate children. The illegitimate children has the right, attorney, over the properties ang iyang amay. Yes, whether legitimate or illegitimate ang mga tawag nato nabi nga mga anak sa sagwa. Oo. They are entitled under the law. Kung ginkilala sa sang iyang amay. Amo na sa mga advice naton bala sa aton iyang mga tagpalamati sa aton nga viewers bumbuan. Kung ikaw anak sa labas, kinanglan mintras santo buhi ang imo nga amay, kung hindi ka pagkilalahon voluntaryo sa imo nga amay, mag-institute ka sa isa ka action sa korte nga kilala ikaw nga anak kaniya. Anak sa dugo. Karon may madamo nga mga ebidensya nga dapat nimo i-prove sa korte nga kapag ka matuod anak ka sa imo nga amay. Ang pinakamapos karon bumbuan amo ang pagpa-DNA. Kay kung nakapasar ka sa DNA, kagang DNA nagapakita nga malapit gid kayo ang percentage sa dugo sa imo amay, then whether like ito nat ang imo nga amay sa gusto kag sa hindi, ang korte magamando nga iya ikaw pagkakilalahon. Okay. So now, attorney, moving on kay nati may ara sang last will. What if ang amay, padre di pamilya, nadula sa kalibutan, wala siya sang last will, pero sa gyapon ng aton example, may nabilin siya nga 10 hectares, attorney. Okay. Kung ang ina nga 10 hectares, na-acquire na during their existence sa pag-asaway sa iyang asawa, amo man gyapon ang partida nga tungaon gina sa iyang asawa. Okay. Ang tuga, ang 5 hektara makadto sa iyang asawa, kaya 5 hektarya makadto sa iya. Okay. Karon, inang 5 hektarya, pagkatapos sabi nga may mga utang sa kag tanan nga mga utang na bayran, tanan nga obligasyones yang amo yang nga napatay na bayran, inang 5 hektarya pagkadibidihon na sa anong mupuan. Ang 5 niya kabata kag ang asawa. Ang asawa makakuha sang share kung intestate estate kung wala sang last will and testament ang napatay sa iya nga property, sa iya nga estate, ang iya nga asawa nga buhi
makakuha sang parte ang iya nga share parehas sang share sang iya nga mga kabataan bukwan. Okay. Okay, so why na to ang 50%? Wala na 50% ka legitimate. Oh. Kaya automatic, inang iya nga estate, the entire estate, makatuloy na sa mga manunodli bumbuan. So, bintaha kung tani, kung mayara siya sang last will, kay may 50% gidyang asawa. Ano man? man Japon. The same. Ang sa, kung wala sa sing kung wala sa sing pananoblion, wala sa sing last will and testament, ang nasilinga kon ka ina, kung ang napulo kay hektarya, na-acquire na during the existence ng marriage, oo. Hindi nga hektarya maging conjugal na siya nga property or absolute community property na siya. Okay. Kaya magatungaon man Japon, ang tunga makadto sa asawa, ang tunga makadto sa bana. Okay. Kag tunga nga bana nga tunga ina nga portion sa iyang bana, imbis nga 5 ang mapartida, 5 ka anak mapartida, bali 6 ang mapartidas na. Kay ang asawa maintra na dira sa pagpanubli sang amo iya nga propiedad bubuan. Mas bintaha gali sa asawa, attorney, no, kung wala last will. Kay may party na siya nga 50% and then ang nibilin nga 50% nga para sa iya nga bana tungaon sang mga kabataan nga may party man siya gyapon. Yes, Equally. party daw na nila nga equal. Okay. Standard gid na iya siya, attorney, no, under the law amo gid na siya. Oh yes, amo gina mandamento sa aton nga lay bubuan. Oo, wala sang maka-refute dira, attorney, no. But so makadto na kita, attorney, kung wala na aman ang asawa. Kung wala ang asawa, kag ang asawa wala abi siyang bata sa ibang nga lalaki, so automatic ina nga share sa nga asawa makadto man gyapon siya nga 5 ka kabataan kung wala man siya sang last will and testament. So kung may last will and testament ng asawa, amo man gyapon nga prosedimento na gyapon. Oo. But if she has children, kung may kabataan, kung may bata man siya sa lain, abi, attorney, let's say, kundi una na doon na ang bana, no, tapos pwede na siya makapamana. By the way, atong 50% niya nga makuha, attorney, and then namana siya, okay lang na iagyapo, no, may ginpanuble siya, kahit nakapamana siya after naman to yung nga napatay, iabana, attorney, no? Yes, no? Pwede lang. Makapanuble siya makapanuble nga kabataan, ang iya nga anak, sa una, makapanubli gyapon sa iya nga estate niya sa mga asawa. Bisan pa siya, for example, abi ang babae, may bana siya nga una. May bata siya nga isa kabilog. Yes. Nabalo siya. Nabalo siya kag nakapamana siya sang isa ka lalaki. Sa pagkasawahan nila, bata sila. Acquire sa property. Ang 5 hektarya, ang 5 hektarya sa napatayan nga ikaduha nga bana na may 5 sa kanak, kina inpartida na nila sang 6. Ganti nga wala last will and testament. So kung napatay ang ikaduha nga bana sa intestate, kini ang partida sa nga bana, partida na nila nga 6. Okay? Karon ang asawa napatay naman siya. Hindi nga property kung may last will and testament siya, ang tunga makadtoy na sa iya nga mga compulsory heirs pati nang iyang anak sa una nga bana. Kag ang nabilin nga katunga amo magyapon free portion na siya. Okay. Pero kung siya wala siya nakapang imo sang last will and testament,
ini nga iya nga portion nga property ang tunga iya sa kwan, ang tunga iya nga bali ang 5 hektarya kag ang share ina nga 1/3 ang 1/6 sa iya nga kado nga banang napatay ina siya pagapartidahon nila sang iya nga mga kabataan. Oo. Okay. Ang iya nga share diri sa kwan, iya nga share diri sa iya nga conjugal property nga nabilid nga 5 hectares kumban. Oo. So ang iya nga bata sa una maka partida sila. It's because nga ini nga duta naging nang 5 hektarya naging estate na part of the estate na nasang amo iya nga asawa na patay. Oo. Okay. Sige. May another pagid kita attorney nga example. I'm sure madamo man naka-relate si Nino. Mayara abis ang ginatawag ya attorney nga mga common law husband and wife lang ya attorney no. Inablang way nahatagan na opportunity nga makapakasal. Pero why man sila sang ano na pagtawag attorney, why man sila sang commitment sa iban man nga tawo. So happened nga amo na abi, let's say for example, wala lang nakasal pero may mga kabataan. So kung once no patay ang inang common law husband niya, attorney, ano na ang mga kabataan? Hindi na siya legitimate attorney, no? Ano matabo? Under the family code, mga illegitimate children na sila, no? Oo. Kaya kung nataon na sila before August 3, 1988, ini sila nga mga kabataan, ginatawag na natin mga natural children. Oo. Natural born. Natural children, bra. Ining, ang ila sila nga pananublion, sang una, one half, sang iya sa mga legitimate, kag ang illegitimate niya 1/4. Pero under the family code, basta wala ka mo nga kasal, parehas na kamutanan nga illegitimate. Oo. Okay. So, kung wala sila nakasal nga duha, napatay ang iyang kalibin, what will happen? Oo. Ang daloon co-ownership will apply. Daw co-owner sila sa property bla bubuan. Oo. Kasi si partidahon man na nila gyapon na duha. Oo. Pero ang sa tuya na patay, ang live-in partner nga babae nga survivor, hindi siya makakuha sang share sang iya dire nga ka-live-in nga lalaki. Oo. Oo. Kundi ang makakuha hindi sang share sang iyang ka-live-in nga lalaki kung may kabataan sila, ang kabataan. Tanan gid na attorney. Oh, ang kabataan, inagtanan. Tanan. Pero wala siya na diri ang babae. Oo. Kaya hindi man sila kasado. Bali ang series ang babae, iyan lang nga share. Tunga lang sila sa property. Pero hindi na siya maka-share iya sa property sa nga banang kakalitin nga napatay. Attorney, like... Karon, yeah. Sige, attorney. Sige. Kung wala kabataan sila, wala bata, ang kalitin, wala bata. Oo. Ang property din makadto sa ginikanan sa lalaki. Oo. Oo. Kung mo ipagindikanan sa lalaki. Okay, okay. Kung patay ng ginikanan sa lalaki, ang iya nga property, party daw na siya mga utod. Okay. Okay. Sa utod sa lalaki. Ang kalipin nga babae, wala na siya. Kaluoy lang gali, no? Hindi man kaluoy, kay partida man nila. Oo, kay nagpartida man sila. Oo. Kung may disektarya sila, nga napakal, napundar, oo. Kag napatay ang kalibin ng lalaki, ang tunga iyam na gyapon. Iyaman gyapon. Basta yaw, wala lang to ya. Makadto na sa eridero sang lalaki mo. Okay. So, attorney, let's say, kundi may mga bata sila, pero illegitimate. Kung buhi pang ginikanan, wala na to ya parte yung ginikanan kung may bata sila. Wala. Ang ginikanan sa lalaki? Oo. Wala. Kaya nga ang compulsory area ng mga kabataan mo. Oo.
Pati ang mga utot sa lalaki, wala na gina sila share. Basta may kabataan ng lalaki, legitimate man or illegitimate, Oo. hindi na makapanubli ang iya ginikanan at mga utot. Okay. Alright. Sige. So, ari naman ang isa, attorney. What if ining isa katawo, inablang why gid siya nakapangasawa, why nahatagan opportunity makapangasawa, or basi na busy lang siya sa pagpamanggaranon sa iyang self, why gid siya kapangasawa? In short, laon. Kung ini siya, magtariwan, attorney, pero damo-damo siya manggad. Din makadto iya manggad. Sa ginikanan niya, kung buhay ginikanan niya, Kung wala na, kung wala na ginikanan, yung mga utot niya, automatic. okay. May last will. Last will kag wala last will nga scenario, attorney. Kung may last will siya, mamagapon, wala, tigali kay wala siya compulsory heir, Oo. pali ang iya na inga kwan, iya na inga propriedad, preporsyon na tanan. Okay. O, kay man ang compulsory heirs, kabataan mo lang mo. Oo. So, ang imo yung ginikanan, amo na manubli. By successor mo na manubli, kung buhay panginikanan mo. Mhm. Kung patay nating mga utod ang manubli. Mhm. O, karon bumbuan, Yes. may isa ka bata, ginadoptar. Oo. Okay. Ini nga bata naging successful. Okay. May mga propiedad siya. Mhm. Sa maraming nga swerte, nga kapalaran, ining bata na patay. Mhm. May mga propiedad siya. Soltero siya. Mhm. Sino manubli sa nga propiedad? Oo. Kung ini nga bata is adaptibo ni siya, Mhm. nga may judicial declaration na aprobado sa korte. Oo. Kaya ang adoption, may adoption nga aton lang, may adoption nga sa korte. Yes. Ang ina-recognize ang adoption nga sa korte. Oo. Kung ining adaptibo, napatay, kag may propriedad siya, kag buhi pang nag-adoptar siya, kag buhi man ang iya ginikanan, ini nga property pagatungaon sa iya nga biological parents, kag sang adopting parents bumban. Oo. Mm. Amoy na. May tunga gid sa saan gyapon. dira nga nag-adoptar, hindi ka mo maguna-una nga solo heredero lang kamo sa inyong adaptibo kung mapatay ang adaptibo nyo kag may mga propriedad. Kay suno sa lahi, ina nga propriedad sang among adaptibo kung wala siya sa kabataan, ina makadto pagatungaon sang adopting parent sa mga ginikanang nag-adoptar siya kag sang iya nga biological or natural parent sa bumba. May gid gali gyapon, attorney, may diretso gid gyapon atong ginikanan nga ang ginikanan niya nga biological. Yes, under the law may ara sila nga tunga na sila kung ini nga adaptibo la sang kabataan. Oo, tapos ginpaagi ang adoption sa korte. Oo. Legal. Kung ang adaptibo nga aton lang, Oo. ang nag-adoptar sa aton lang wala ginakwaon. Oh. Mabalik Amoy na nga kung gina-encourage perme na kinanglan kung gusto ka mag-adoptar, ipaagi nyo sa korte. Oo. Kaya kung aton lang, kung ini nga adaptibo mo maging successful, kag may mga property, kag kung ano matabo siya, mag-predecess siya sa inyo, wala di ka muna sa phone, kag iya man gyapon niya nga, ginikanan. kaugalingon na ano ni ang biological parent niya mo gina makapanugdi siya bubuan. Grabe gali, no? So, kung ano ni gani pagtawag amo gini why kita may mahimo kay amo nang kasuguan, Attorney Tanyada, although Amo may abi gani nga Dorlex, Sedlex. oo, let's say Attorney Abi nga ti amo na gani kay ginkuha na lang ni sa mga tawo nga ini kay ting ginikanan niya ginpanagtagman siya pero sa kasuguan niya ang iya gid nga biological gyapon na may diretso, attorney.
Pero kung legally adopted siya, nga may court order, may judicial decree, then tunga sila sa adopting parents kag ang biological parents mo. Oo. Let's say, ari naman, attorney, sa ginikanan naman, tapos ini may manggad, tapos nag-adopt naman sila, attorney Tanyada. So kung legally adopted, if it's legally adopted, tapos isa lang siya, makapanubli gijang adopted nga bata. Siya na manubli tanan. Yeah. Sa propriedad sang ginikanan nga nag-adoptar siya. But kay kung may bata pa nga iban, nang nag-adoptar siya, equal. Gina partida gyapon sang adopted child. Maski hindi ya kadugo iya, but since it's legally adopted, equal. Equal, yes. Yeah. Abi ang nag-adoptar siya, may duwa na nga daan ka bata. Oo. Kinadoptar siya, katatlo siya. Parehas na, equal lang ilang na sharing sang adoptibo sa mga legitimate children. As a matter of fact, mas dako pa gani share sang legally adopted child kaysa illegitimate child sa Bomban. Ay, oo, no? Kay kung ikaw ya, illegitimate child kaya, tunga lang yung imo mo sa partida sang legitimate. Usually, Bomban lang inahimo sang iban, for example, ang amay, may illegitimate child siya. Oo. Hindi ginaayo yun ng asawa niya, ang legal niyang asawa, silingahan pwede na lang nato ni adaptahon ng bata. Iban nga mga asawa sa panman, kasugot man, kag gina-adapt man nila ang illegitimate child sa iya nga bana. Oo. Amoy na ang remedy para nga makabaton man equal share ang illegitimate. May nabalaan ko bubuan Oo. Mas palangga pa sang legal nga asawa ang illegitimate child na kinadapt kaysa iya mismo nga natural children. Kaya mas mabuot. Mas palangga siya, ginaservisyuhan siya, ginapalangga sa sining illegitimate child kaya legally adopted kaysa iya gidya nga totoo na kabataan. Oo. Mas amo pa tong matatapon, attorney? Mas amo pa to ang illegitimate, I mean ko, mas amo pa to ang gin-adapt lang nga bata, ang ano ba lang nga bata, caring nga bata, kag loving. Amo pang nagasakot siya man nga adapting nanay. Oo. So, what if... may nagapamati, amo na i-adapt nyo, luluhan yung asawa nyo, nga i-adapt niya lang inyong illegitimate child para nga maka-equal man sa panupit sa inyo nga palanupion. Insakto, kid, no? Mga asawa ni, tiuna mo lang ng ngakig, pero eventually, kung tiara ka man lang yung gyapon, amo nang ginahambal, attorney nga, ano nga ni pagtawag man, mahumok man lang ng iya nga balatsagon? Amo na mong buwan. Kinanglan mahal ba na palanggaon nyo kiti nyo asawa? Gani. Para kung may pa-adapt ka mo sa ila, at least willing na sila mag-adapt sa inyong kabataan. Oo. Kaya mo na bubuan ang the best remedy sa mga illegitimate child na para maka-equal share man sila sa palanubiyon sa ila ginikanan. Ila pinagin sila nga may bubuan. Oo. Kung hindi sila kasal, kag ang bana may kabataan, amo ning pamangkot, attorney? Kung hindi sila kasal, kag ang bana may kabataan. Okay. Wala ang live-in partner nga babae ka loloy. Oo. Amo man gyapon, tagaan man na sa share under the co-ownership. Oo. Under the scheme of co-ownership, tunga na sila pero wala na si iban pa nga planublion niya ang live-in partner. Oo. Gani, dapat kasado kid, no? And then, what if, attorney, amo to bala kaina, kung di may ginikanan, ti amo niyang may manggad. Nag-adapt sila bata, pero amo to blang hambal mo, attorney, nga pag ang adoption wala na agi sa korte, why gid niya kuwao ng adopted ni nga bata? Kung wala nagagi sa korte? Yes. Insakto. Kung wala nagagi sa korte, ang ini nga bata, wala man pala nabliyon sa total ginikanan, ito nga madamong kwarta. So kung madula ng iya ginikanan, din makadtong manggad sang ginikanan since isa lang siya.
Kadto na siya sa iya mga eredero kung wala siya kung siya lang abisa ang sagod-sagod. Oo. Wala siyang kabataan nga iban, pakadto na sa ginikanan sang kun wala ng ginikanan at sa mga utod niya. Oo. Ruining bata ang ginsagod-sagod, wala. Pira lang kung hinablos kini siya kag bata sa sang bata sa sang utod dabe kagang utod na patay din. Sa Metro Bright, sa collateral yang akwan, pwede siya makapanukli. Pero hindi pwede asan sa heredero. Oo. Hindi nga heredero bilang anak, kundi heredero na tungod kay wala siyang anak ang iyang atiyo na patay. Oo. Okay. So may ari diri attorney kung ang isa balaka laon napatay siya tapos nagabilin siya abi nga kay may ara sang may nagaatipan bala sa iya pero hindi niya man wala man siya kaano-ano ginbinlan niya ni attorney sang let's say ginhatag niya ning iya balay sa tawo nga ni nga nagsagot-sagot hindi ni gid na iya pwede attorney no under the law. Basta nga kwan lang, basta nga basta nga ining legally documented lang. May documentation siya, for example. Okay. Laon siya. Oo. Wala sa kabataan. May mga utod siya. Ang ina nga balay, kinimuan niya niya deed of donation. Kinanglan, kung may hatag na siya, iya nga nagasagod siya o nagatipan siya, may mugit siya deed of donation para nga hindi mabawi sa iya mga utod kung mapatay na siya. Kaya kung hindi yan napagimuan dokumento, masili siya okay, mo na ning palay ni wala sa dokumento, kaluluoy man ang pobre, kay payuyo na sa mga utod sa mo yan alaon na patay. Pwede gid bawion no? Yes. Kinanglan nga dokumentohan ni Ged nga pwede na ma-donate. Sa nasiling na naton, basta laon, mula kabataan, pag gusto na siya kung tayo sino yata ganyan nga propriedad mo. Oo. Okay. Basta may last will and testament lang. Oo. That is why maski ano pa attorney, dapat importante gining kasulatan nga ginatawag attorney, no? Yes. May kasulatan kag kinanglan notaryado. Notaryado. Kung wala notaryo, ipa-register ginadara sa Register of Deeds Kumbuan. Oo. Kung wala notaryo, attorney, hindi na ma-honor. Hindi balido tungod kaya nga aton lain nagamando nga basta gani mga transaksyon sa duka sa mga real estate kinanglan notaryado gid kumbuan. Oo. Kaya kung hindi notaryado, it will not affect the third person. Pwede lang na sinyo nga duha pero hindi sa third person kumbuan. Oo. So nga aton advice basta may mga donation, isulat kag notaryuhan dalon sa Register of Deeds kag kung may mo inyo na na-process para masaylo sa inyo nga ngalan ang amo iya nga propriedad ginhatag sa inyo bubuan. Okay. Sige. So attorney, lastly, sa aton nga tupiko subong, anong gusto mo mensahe ipalabot sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo? Ang ato namin sa ibumbuan nga may mga propriedad kag para nga may muos ka naman iya sa imo nga kamatayon matawhay ka na imo ka na last will and testament. Para sa imo nga mga manunugdi. Para more or less may peace of mind ka na. Ila na iya kung magarinaway pa sila pero there is no reason kung magarinaway sila kay ang iba na bambuan gani kinahimo naman buhi pa sila ya ginapapartida na nila. Makayo mo ka last will and testament pero buhi ka pa ipaprobate mo na para makita mo nga ang imo manunubli hindi magirinaway. So allowed man gihapon? Yes, allowed na siya bumbuan. So sa aton nga tagpalamati bumbuan, madamog nga salamat kasi liwat Happy New Year sa imo kasi sa aton tagpalamati. Sa ila dito ni Mami Marlowe kag ni Baby Josie kag ni Baby Kelly naga-monitor sila. Si Ma'am Montaño, si Mr. Figueroa, at si Joseph sa San Enrique. Maayong hapon sinyo tanan. Happy New Year. Ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling.
Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Okay, sige. So, madamo gid nga salamat sa aton iyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. No? So, sa aton nga mga kabombo, ay naman kita iya mga kabinamin niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Liliani Zil Minardo. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag bugos nga kalibutan kasubong man sa Negros Occidental nga sarang malabutan sang aton nga programa. Kamusta mga kabomba ang aton sining New Year's, no? Subong ang unagid nga Domingo sa tuig nga 2022. So, yari na liwat nagapangalagad ang ato naman no nga programa kung sa diin mga kabombo. Isa naman no kamabuligon nga tupiko ang aton nga pagaistoryahan. Kag ini man ang programa makabulig sa batsang aton nga mga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Subong nga hapon ng mga kabombo no, isa naman ka mabinuligon nga tupiko. So ato na nga sumo kay wala kita sang upon nga doktor no kon expertise kay medyo masako gid sila no, pero gintingwaan taman nga malabot ini. Kaga ini subong ang aton nga programa ini saranggid mabatian sa 630 kHz sa frequency sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. Subong man makita sa Facebook Live, sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod,
kag naga-streaming man through YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, gani mag-subscribe na, share kag i-click ang notification bell para maka-update kamo sang mga press kag mainit nga mga balita kag makalilingaw nga drama. So subong Enero 2 na kita subong makabambo daw ginahunos lang gid ang binulan kag kasubong man ang inadlaw no. Bag-o naman subong ang aton nga pag-aatubangon no. Nakaya naton ang 2021. So kabay pa makaya man naton. O kon kaya noon dapat subong ang mga problema nga magaabot pa sa 2022 no. Hindi lang madulaan sa nga pagsalig man kaga sang pagtuo sa aton nga mahal nga Dios kay may mga pamilya kay kita tuon, may mga friends pero isa gid ang makabulig sa aton amo ang aton nga Ginoo. So padayon lang no, padayon lang sa pagpangabuhi kag kasubong man sa pagpangayo sa nga bulig sini sa aton mahal nga makaako. So happy and blessed Sunday gid sa aton nga tanan no, sa tanan-tanan nga malabutan sini sang aton nga programa. So kamusta ang kada isa sa aton? So samtang kita diri nagapangalagad, so pwede gid kamo dira kung may mga pamangkot kamo no, kaga ini aton tingwaan nga masabat subong sa aton nga programa sa Dr. Bombo. Subong mga kabombo no, isa naka mabinuligon kag mapinuslano naman nga tupiko ang aton nga paga-istoryahan kung sa diin magahatag kita sa mga tips no, kung ano bala ang mga tips ini nga para hindi dugang o kon dali magtambok ang isa ka persona no. Kabalo kami ang inyo sa inyo nga balay no, ang iban sa aton may mga spaghetti, may mga salad, para may mga grahams pangabilin. So hinahinay lang kita no sa aton sini nga pagkaon sa pagsaulog man kay halin sang mid-November hasta sini sa January pa no, ang iba niya damo pag hinibilin nga pagkaon. So subong ato ni nga pag-istoryahan no, kung ano bala ang mangin resulta man kung ikaw magsigi o kung damo-damo imo nga kaon no. Kung ano bala ang siyam karason kung nagadugang ang kilo o kung ang kadakuon sinisang tao pero unintentionally no, kay may araya padugang gid hungod sang ila sini nga kilo pero may ara naman yang hindi nila intended nga madugangan ni ang ilang nga kilo o kung nagagulpi lang sila tambok mga kabombo. So, ang una gid nato no nga talakayon kung nga naga-gain o kung nagadugang ang kilo no o kung dali magdugang ang kilo sang isa ka tawo. So, ang una nga rason is ang poor sleep o kung ang kulang sa pagtulog. Kasubong man ang mga sedentary activities, ari walang sige ka lang pungko no, wala ka gaubra, wala ka dira naga-exercise, ilabi na gid no kalabanan sa mga naga-office work bala nga ang ila dira ginaatubang ng permi, mga computer o kon mga paperworks. So kasubong man ang isa ka rason ang pagkaon sini sa nga madamo o kon ang mga processed or sugary foods. Baw amo gini ang aton nga dapat nga likawan ining mga pagkaon bala no nga madamo sang kalamay. Kay nga aman isa man ni ka-cause o kung ang sugar foods no naga-epekto sa diabetes no o kung na mag-diabetic ni ang isa ka tao no. So ang ginmensionar nga poor sleep, sedentary activities kag eating too many processed or sugary foods no, pipila lamang sini sa mga habits no nga nagapataas sa nga risgo para mag-weight gain ang isa ka taho. So kinanglan ta gid ni nga may ara kita nung diet management man balang nga ginatawag kung sa diin ang mga kabombo no, ang aton sini nga goal, kung may ara kita goal nga magpagamay o kung hindi kita dapat magdako sini ang aton nga lawas kiti kung magtamaan ka nakadako no may ara gini nga epekto sa isa ka tawo. So karon hibalaon naton ang mga nalain-lain nga tips sini na tuhoy no sa pagdako sa nga isa ka tawo. So subong mga kabombo, ang una naton nga talakayon ang isa sini ang nahambal na naton gina no nga naga-gain weight ang isa ka persona
pero unintentionally na. So ang weight gain no can be extremely frustrating gid. So may ara gid dyan, no iban nga mga persons o kon nga mga taho nga kung tan-awon ininila ang ilang nga kaugalingon sa SPO o kon nagakabalaka sila tungod sa tuman na nila kadagko, no. Naga-diet man ini sila pero may arabi nga sa dugo na gid nga daan o kon sa mga habits man sa mga tao o kon sa mga pagkaon nga ginakaon, no, nga dasig sila magdalag ko. So may araman niya biskan ano makakaon, no, nga wala kagid gadako. So ginatingwaan man nga magdako ka pero do ka imposible pagid, no. So amo na hambal nila basi kung makapamana ka madako ka na kabay pa, no. So may ari kita siyam ka mga causes ang unintentional weight gain. So ang una-una gid is ang you eat too many highly processed foods. Amo na to gina ang nasambit nato, no, nga tam-an kadamo sa nga pagkaon sini sa mga processed foods, no. Kung sa diin no, sa madamo sa mga healthy foods, no, such as oats, mga frozen fruit and yogurt nga minimally processed lang. So dapat ang kanon naton sini kung pwede palang gani mga organic o kon mga dapat balah mga healthy foods gini ang aton nga kanon mga parehas ang utan, no, prutas kagang nanaris-aris pagid, no, nga damo sa nga nutrients nga makuha naton sini, no. However, ang highly processed foods, no, included na ini ang mga sugary cereals, fast food, bawo ini ang fast food, no, kung kakis-an ni amo pa ni ang ginatunaan man sang mga sakit bala sa kidney o kon bato. Pero amo ni gani ang ginahambal tanga namit gid ang bawal. So hindi taman gid sini malikawan, no, magkaon sa nga fast food. Ilabi na gid ko nag-office work ka nga wala ka na balatay manaog pa o kon makadto sa isa ka balaklan kisa nagapa-deliver ka na lang gid, no. Amo na lang kina ang choice. So kung may ara man microwave dinners pack, no, slew harmful ingredients, so may ara nga nang ginatawag nga microwave dinners sa mga convenience store na bala nga daan nga kung gadali ka na gid o kon wala ka na time nga mangita pagid sang imo kalanon. So ang pinaka convenient na lang gid, no, amo ni kung kisa maglakat kita sa mga sikat nga convenience store, may ara na daan nga nakapack lunch sini ka gina microwave na lang, inito na lang gini kaga ready to eat na siya nga daan. So may ara man nga amo ni siya, no, ang harmful ingredients as well as added sugars, preservatives and unhealthy fats. So kaya ang kalabanan sini sa mga processed foods na gid, so damo na ni siya preservatives. So kung maghambal kita kan na pareho sini sa mga noodles, no, damo ni siya biskan magambal para to sa pasayod kis ang preservatives added, pero hindi gina malikawan nga wala preservatives kaysa seasoning pa lang daan damo na siya preservatives, no, kag mga unhealthy fats. So mga kalabanan gid, no, mga mantikaon pagid sini ang lakot sa mga processed foods. So kadamo man, no, ang ikaduwa amo ang you eat too much sugar, no, nga nagadako ang isa pagid ka persona kay tungod man sa kadamuon sini sa nga lakot balasang pagkaon nga may mga kalamay, no, regularly downing sugary foods and beverages such as candy. So mga dulces sini, cakes, soda, no, ang soda, mga soft drinks, no, may ara gid mga persons o mga pipila sa aton sini ka mga persona, no, nga hindi kasaho kung hindi makainom soft drinks. So may kilala gid ko na din nga permi gid siya naga soft drinks. So dapat laka-lakaon tala ni kay ang epekto sini sa aton nga lawas, no, hindi man manami. So kadamo, no, sa nga mga pagtuon nga nagalink sa sugar intake nga hindi lamang ini nagapadugang sang weight o kon nagapadugang sini sang kilo, pero pataas man sang risk, no, nga makaagom ka sa nga chronic health condition, no. Amo na gani ang na-mentionar ta nakaginang including sa nga duwa ka type nga amo ang diabetes kag heart disease. So isa man gali ka factor sini ang pagkaon sa nga nadamo, no, nga kalamay o kon lakot nga kalamay kung sa diin isa amo ang diabetes kag ang isa pagid ka maging epekto is ang heart disease, no. So kinanglan tagid nga magbatsyag-batsyag sa aton ginakaon o kon maging observant o kung pwede palang mapungga naton ini ang ginabawal sa aton kung may doktor ka
kung ikaw nagasuprer sang diabetes kag heart disease no kinanglan ta gid ni nga i-manage ang aton nga mga ginakaon kag hindi ta magapagusto lang kay kita man ni sa gihapon ang mag-suprer sang balat sang ginabatsyag naton kag kadugangan pa no nga kagasto gid subong magpa-hospital. So no, in a particular sugary beverages, no, ang largest source kisang added sugar, so no, sa United States, ang strongly associated no, sa weight gain ini no, abo ni siya ang isa man ka factor sa pagdako sa isa ka tawo. So ang ikatatlo amo na to ginaang nahambal taman nga you have a sedentary lifestyle. Amo ni siya ang ginahambal ta kang gina mga activity bala nga sige ka na lang nga pungko dira ako wala ka naga-exercise, ang ginatubang mo mga papers na lang, mga puro na lang computer o kon mga activities no nga ginakabalakan mo nga kung sa diin isagid ka factor sini amo ang nagapagain weight yed sa isa ka persona no sa pagtuon 464 ka mga persona ang may obesity no kag excess weight found nga ang ila average daily sitting time was 6.2 hours on working days and 6 hours on non-working days. So imagine bala kung anom kada ka oras nga sige lang So ano bala maghambal kita sa nga yo-yo dieting no? Ga refers sa cycle sang international weight loss no followed by unintentional weight regain. So maghambal ka yo-yo dieting ara balang naka intention mo na nga mag weight loss tani galing kay may ara gid gani nga persons no galing hindi mo mapunggan sini ang imo nga kanamiton o kon pag-crave sang pagkaon so amoy na no nga naga weight regain ikaw kay tungod nga tani naplanuhan mo na nga mag-diet ka kaso kay ang gina-crave mo o kana may unintentional weight regain ikaw so sa hindi mo mabalaan nga gali ikaw sige ka na kaon-kaon pero may plano ka dapat nga mag-diet no so dapat sa aton nga mga kaugalingon kabalogid kita sina no manilag man kung kita naga-diet o kung naga-i-manage tagid no ang aton nga mga ginakaon. So, ang ikalima amo ang you have an undiagnosed medical issue. So kung ikaw gani may batsyag ka na o kung daw hindi nagid bala mayo o kung hindi nagid ginabata hindi na normal ang imo nga katambukon o kung obesity na nga ginatawag so kinanglan mo na gini pa-medical o kung magpapakonsulta sa imo sini nga doktor no kung sa dietitian mo kung ano bala ang resulta sina kung ano ang causes kag kung ginatry mo man no nga magapagain o kung magpa-lose sini sang imo weight pero daw ka alang-alang gid o kung hindi gid makaya kay ti man kung amo nang ginahambal ta nga kanami gid magkaon sa nga ginapang bawal sini sa aton. So although may madamo sa nga lifestyle factors nga contribute man sa unintentional weight gain o kon sa pag dugang sini sang imo nga kilo no nga hindi mo man sinihungod no certain medical conditions may also play a role kung sa diin no naga include sini sang hypothyroidism kung hindi nga kondisyon no nakaapekto gid sa thyroid gland kag maka-cause sang weight gain o kon difficulty sa pag loss sini sang imo nga timbang o kon nga weight. So ang isa pa gid sini no ka contribution sang unintentional weight gain is ang depression no. Ang depression sini this a common mental condition is linked to weight gain and obesity. So may ara iya iban nga tawo nga kung ma-depress gasige na lang kaon nga kaon. So may ara naman niya nga kung nagaka-depress wala na gid nagakaon no. Which is ang both sides sina kung ma-depress ikaw nga sige ka na lang kaon nga kaon so hindi man manami. Kag kung ma-depress ikaw nga wala ka na gid nagakaon so hindi man manami sina kay ang gwa mo masupay ka kag
pwede no nga mabawian ikaw sang kabuhi. That's why kung kakisa ang nagaka-depress man nga mga persona, kulang sa tulog, kulang sa kaon, no? Amo na kung kakisa kakabatsaga na lang nila do ka feeling no unworthy sila o kon nagakadto na sa pipila ka mga paghikog na lang ito kung pagkautas sinisang ilang nga mga kabuhi. So, ang isa pa gid no ka lifestyle factors nga ga-contribute man sa unintentional weight gain is ang polycystic ovary syndrome o kon PCOS. No kalabanan sini sa may mga PCOS is marked by hormonal imbalance no nga kung sa diin nagaka-apekto man ini sa pag sa isa ka babayi no sa reproductive age niya. So, kag makakos ang weight gain and difficult to lose weight man gyapon ang mga kabombo. So, ang ginatawag ni nga PCOS kalabanan sini sa mga babayi ginihaga kalatabo no kung sa diin ang may mga irregular bala ang pag-abot sini sa nga period kag kabudlay sini kung kakisa kung hindi ni siya bala matreat dayon no kabudlay ni magbata ang isa ka babayi. So, ang binge eating disorder o kanang BED is categorized by recurrent episodes, no? O kan uncontrollable eating. So, ang BED, ang isa man sa ginatawag nga uncontrollable eating kung sa diin magapadugang gid inisang imo nga maka-gain sa nga weight mga kabombo. So, dapat gid nga kita sa aton nga kaugalingon sikyaron gid naton wala o kon makabinag-binag kita kung ano ang dapat naton nga himuon kag kung ano ang dapat naton nga pwede pagid no nga obrahon para ini mag-loss ang aton o kon magbuhin-buhinan ang aton nga kilo kung hindi kita mahulog sa ginatawag mga obesity. So, ang ikaano mamo ang you don't get enough sleep o kung nakulang sa tulog baw ang pagtulog no isa gin ini ka essential o kon nga isa ka importante no para sa overall health and well-being sang isa ka tawo no. So insufficient sleep o kon ang kulang sa pagtulog pwede makapa-trigger sa weight gain kag iban pa gid nga negative effects ni. So kung kakisa kung kulang ka tulog no damatsagan mo daw bangag ka kung wala ka na sa insakto nga paminsaron hindi ka na mayo maistorya kay kulang ka sa tulog ang imo nga paminsaron no hindi na active o kon may kulang sa imo sining panghuna-huna pamatyagan mo daw ka galutaw ka na lang kakisa kung kulang ka sa tulog ilabi na gid kung nakapoy ang isa ka persona no sa pagtuon 92 ka mga babayi no demonstrated nga ang mga kulang sa tulog fewer than 6 hours kada adlaw ang may pinakamataas nga body mass index kag ang pinaka may mataas nga level sa nga visfatin kung sa diin ang o kon ang protein secreted by the fat cells compared with women who sleep 6 hours or more per day. So ginigani sang elementary kita sugod elementary hasta high school nga ang minimum gid dapat no nga tulog mo is 8 hours no. 8 hours gid ka dapat nga may insakto nga tulog galing ti kay ang iban sa aton sini nagaubra kag kung nagaedad ka na gid nga nagaedad kisaya tag alas 11 ka na matulog o kon tag alas 10 mabugtaw ka sini alas 4 o kon alas 3 kay ti ang iban sini hindi gani kasaho nga wala sila may ginaubra pag kamata nila binagin ang mga nasa umana nga mga ginikanan bala no madamo sini sa ila ang hindi kasaho nga mapadlaw na bugtaw kay ti ang iba kung makabugtaw ni silang aga pa mga pina tapos mabisak sang kahoy madagob madigamo no hindi na ni sila routine na ni nila ang magtulog o kung nabugtaw sang aga pa kag ang tulog nila gabi na no. So ang ikapito, you don't eat enough whole food. So ano ini magambagata kung regularly ka nagakaon sa processed foods no, ang switching to a diet that higher in whole foods in an easy and effective way to promote weight loss and improve many other aspects of your health. So kinahanglan mo gid no magkaon sini. In fact, ang most important factor sa weight loss is choosing whole or minimally processed foods lang. So hindi kita dapat nga siling kada adlaw-adlaw makaon ng noodles, mga instant foods.
kay hindi na siya manami gid sa aton nga mga panglawason, no? Ang ikawalo among ang you're stressed out. So kagina na mensyonar naton didto ang depression. Subong ang stress naman, no? Kung nagaka-stress ikaw gali pwede gid, no? Isa ini ka factors nga magbuhin o kun magdugang sini ang imo nga BMI o kun ang imo nga body mass index, ang imo nga kilo mga kabombo. So ang chronic stress ay isa ka common problem, no, nga makaapekto gid sa pag gain sang imo sini nga weight. Kasi din ang high levels ng stress, hormone cortisol have been shown to increase hunger, no? Kung nagaka-stress ikaw, pero depende ini, no, sa isa ka tawo, kami ari ang kung stress gani, no, wala ka gana magkaon, pero may ara naman niya kung stress ikaw, no, gasigi ka lang gasigi sang kaon, no, kung sa diin ini ang stress, no, increase ang hunger and your desire for highly palatable calorie-dense foods. Kung sa diin, isa ini nga nagapakos sang weight gain mga kabombo. So, ang isa pagidri naton nga factor is that you eat too many calories o kung nagakaon ikaw sa nga madamo, no, nga calories sa isa ka pagkaon, no? Ang overeating pabilin nga prominente nga cause sini sang weight gain, no? Amo gini ang isa gid nga cause sang weight gain is ang pagkaon sang madamo sini nga pagkaon. So kung take ikaw sang more calories, no, kaysa sa gagatuna, kung mas madamo ang ginatake mo nga calories kaysa sa ginatuna mo per day, so amo ginaang dako nga tsansa nga nagatambok ang isa ka persona mga kabombo. So ano inidri ang factors? So madamo sang factors nga naga-contribute gid sang pagdako o kon pag tambok sang isa ka persona, no? So kung ato ni sum up, amo ni ang poor sleep, sedentary activities, and eating too many processed or sugary foods, no, pipila lamang ini sa mga habits nga naga-increase ang risgo sa pagtaas ni sang aton nga kilo o kon weight gain. So mga kabombo, sa pagbalik nato, no, ato naman nga talakayon ang 20 o kana tips to avoid weight gain during the holiday season, no? Kay subong wala pa natapos, so may sa 6 gani, 3 kings pa nga ginatawag, sa madamo pa dira sa aton ang may bilin sa ilang mga ref sang mga ginluto nila halin pa sang Pasko sa nga bag-ong tuig. So magabalik kita pagkatapos sang pila lamang mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang Number 1! Paradyo Bombo! Yes, sa mga kabombo, liwat kita manumbalik sa aton nga programa, ang Dr. Bombo. Liwat, no? Mayara kita 20 ka tips, no? Para i-avoid sini ang weight gain during the holiday o kan holiday seasons, mga kabombo. So, amon lang o kan ako nang ginapanugyan gid. So, biskan magadako ka pa o kan magtambo ka, gwapa kagyapon ano. Hindi magakabalaka kay hindi na measurement ining kadakuon sang isa ka tawo para mahambal naton nga kalaway siya o na kalain sini sang iya nga personality. Liwat, ang various seasonal holidays maka-encourage gid sa isa ka persona para mag-overeating, ang sedentary behavior kag ang consumption sang calorie-rich foods. Kung sa diin na during holidays gani, kadamo sang mga pagkaon sa mga handa, no? Ilabi na gini ng mga mantikaon. Ako nang ginatawag naton nga lechon, ba? Sana all may lechon. Si Bombo Kim goro may lechon sila sang pagpasko kag sang pagbagong tuig ay sa may ara gid. So amo ni no, ang hindi gid atanan sini nga mga persona ya kung magkaon sa nga tudo-tudo nagadako gid o ko nagagain sang lost. Ako nagagain sang weight sini o ko naga-lost man sila sang weight kung kaon asang madamo nga pagkaon. So may ara lang gid pipila na gid nga hinay siguro ang inla sini nga metabolism, that's why nga doka dako gid o kon dasig sa ila magatangbok. So ano bala ang una gid nga tips nga makabulig sa isa ka persona para o kon maka-avoid sini ang weight gain during sa holiday season. Kani ang iba niya abala na da magadako ang akon nga lawas basta busog, importante busog. That's why man kung kakisa nga mayara mga
dagkuan ng mga tao. Syempre, bastante sila sa pagkaon. No? So, sedentary activities, no, pareho sa nga sitting o kung na pag tanaw dira sang nagapungko ikaw sa couch, samtang tanaw sang TV, no, ang isa ka common holiday tradition sa mga pamilya, no. So dapat para i-avoid ta ang weight gain, no, so maging be active ka sa imo nga family kag sa imo nga mga friends, no. Hindi sila nga magsige ka lang dira kapungko kon magtanaw ka TV, magpanimurong sa imo da nga balay. So kinanglan mo gid mag-engage dira sa nga actively man sa imo nga family and friends, no. May mga gin pang preparar ka mo dapat nga mga hampang-hampang o kon mga activities, no, nga malingaw ang kada isa sa inyo. So kadamo na lang mga hampang subong nga ginakandos bala sang luwag ang kwarta nga kisil-kisil pa, no. So amo gina ang nagsikat subong nga activities during sinisang holiday season. Kagang isa pag ang ginapaligid-ligid sina nila ang kan balas ang isa ka soda kag kung diin makatupa, no, amo na ang iyang makuha. Sana all makakandos-kandos isang kwarta, bumbokem nakahampang kakandos anay isang kwarta nga gakisil-kisil pa. So no, kanami lang man kag kasadya sini kung mga amulan ning activities, no. So ang ikadua amo ang snack wisely, no, o kana pagkaon sini sang dapat wisely ikaw kung magkaon ka tungang gabi, no? So during sang holiday season, so madamo sang unhealthy snacks, no, pareho sang cookies nga unhealthy ini ang mga cookies and other goodies, no. Kay tinahambatan na kagina nga isa sini ka risk factor ang eating too much sugary foods, no. So ang cookies kag other goodies, so madamo ini sila sang ingredients nga kalamay kung sa diin isa ini ka factor o kung naka-cause nga nagapadako sa lawas sang isa ka tawo mga kabombo, no. So kung ara ka ikaw sa inyong habalay, no, so ang problema lang gid ako ng problema sini sang snack wisely o kung ng pagkakaon bala sang madamo gid nga wala no bala sa lugar kisa, so ma-solve mo gina, no, by keeping sang imo nga treats out of sight. So do kabudlay mo na galing kung ikaw magtago mabalaan mo mangyapon sini kung diin mo ni taguo, no. Kung kakisabi hindi tagi na manigaro kung malikawa naga-crave kagidya sa mga matamis nga pagkaon, ng mga pangyamis bala tapos man ilabi pagid kung langsa ang inyo nga ginkaon o kon nga ginsudan, so kinanglan mo gid kisa magkaon sang mga matamis, no. Try to be mindful sang imo nga snacking habits o kon nga pagkaon para hindi sa imo man, no, nga ikaayo. So sa ikaayong lawas mo man ini. So ang ikatatlo amo ini ang watch your portion sizes. So kung ang holidays na mag-abot na, so kahapos nang ini nga punon ang aton nga mga pagkaon. So dapat kung ikaw may pagkaon dira nga damo sang handa, gamay-gamayon ta lang ang kaon o kung ikaw, no, nagaproblema na sa imo sini nga panglawason nga daw kadako nagid katama sa imo, so dapat ibinag-binagon mo nga ay insakto ni bala ang akon ginakaon kung tama man ni bala o kung healthy pa ini, no, para sa akon nga lawas. So ikaw mismo sa imo nga kaugalingon, no, makabalo ka gina kung insakto pa na bala ang imo nga ginakaon o kung kontrolado mo pa bala ang imo nga mga ginakaon. So ang best way gid ko, no, nga ma-overcome o kung makontrol mo ang imo nga portion sizes, o magamit ka kuno sang gamay nga plates o kung nga pinggan. Pero hindi man kay kung gamay lang nga pinggan, kung kakaonon ka pa mabalik-balik ka man gyapon sa mga pagkaon. So yes, so ayong hapon liwat sa aton nga mga late tuners kag sa mga bago naton nga mga tigpalamati. So liwat, no, Happy New Year sa aton dira nga tanan. So kami nagatamyaw diri sa aton. So mayong hapon kay Sir Eddie Laus, no, mayong hapon dira sa imo, sir. So Happy New Year man. So ang ikaapat amo ang practice mindful eating, amo na nasambit kagina, no. So konektado man ni sila or link sa watch your portion sizes, no. So amo gina nga dapat paminsaron mo gid ang imo nga mga ginakaon, ilabi na gid kung ikaw nagasuffer, no, sang heart disease o kon sang diabetes, no. Kay para mabanta-banta mo base bala karon sige ka lang dakaon ka nagtaas na gali ang imo nga sugar. So paminsaron gid, no, kung insakto pa ang ang
kabugaton o kon ang size ang imo sini nga ginakaon ang mga kabombos no. Ang suno man sa pagtuon ang nagakaon ang mga persona nga nagakaon sa nga madamo no. Isagid ka madako no nga problema sini sa ilang kung nagaplano sila nga mag weight loss o kung mag-loss sinisang ilang timbang mga kabombos. So ang ikalima mo ang get plenty of sleep. So kinanglan tagi dya sang tulog nga diretsyo o kon enough sleep mga kabombo no. Ang sleep deprivation which is quiet common na gino during sa holidays. So kung New Year ga-countdown pa na mo gahulat pa nga hasta mag alas 12 kay ga pinalupok pa. So that's why pag kaagaya ang iban nga anay nga tigbulog taon no. So inugtulog pa lang man sang iban. So kami sang pag New Year de ang iban sa amon nabugtaw pero ako 12 AM namin sang tulog ko bumbukin. Pagkaga may picture na ko nga nagabarikotot ko daya sa may akon nga ginatulologan. So kinanglan gid no nga aton nga sleep is enough para nga okay ang aton nga pamatsyag kagasubo man hindi ini makaapekto sa aton nga pangalawason no kay ang wala ka nga o kon jutay ang imo bala nga tulog o kon hindi insakto ang imo sini nga tulog no isa mga resulta sini is ang pagkagutom mo no kon ang imo hungrier nga nagaka-consume mo kung sa diin ang madamo sa calories ang ini kaon nimo kag naga-exercise ka na lang sang less kay nga aman tuyo ka na mo hindi ka na maka-exercise so anay nga ang abo na nga tiyempo nga dapat i-exercise is itulog mo naman sa liwat kabombo. So, ang ikaanom, ang control your stress level. So, liwat kagina, nabatian naton ang stress, ang makaapekto man. No? Kay kung ikaw stress, ang isa ka persona, may ara nga sige lang sila kaon nga kaon. So, ang sleep restriction, no? Kung keeping up with the demands of the holidays can be stressful. No? Kasi, gaka-stress pa niya nga nga mga iloy, ang mga ginikanan, ta kung ano ang lulutoon, kapin pa kung wala inugbakal sang lulutoon, no? Pero subong gani, kay naagyan kita sa nga bagyong Odette dere. So, grateful sa gihapon, no? Damo kita nakita nga post nga biskan brown out dira sa iban nga mga parte sa nga Negros Occidental, o kung biskan na sa Bugos, Pilipinas, wala man sila sang handa, importante of the nice ni sila sang ilang nga mga pamilya. So, ang stress individuals no commonly gid nga may high levels sa nga cortisol no o kon hormone nga naga-release ang response to stress. So chronically high cortisol levels may cause weight gain as they have been linked to greater food intake. Yes, that's why kung kakisang may mga high stress levels no hamugin na ang may pinagid kadako nga resgo nga nagakaon o kon nagakaon sa nga madamo mga kabombo. So, sa sini nga rason, ang importante no nga keep ang imo nga stress level no under control. No, general but especially during the holidays when you might be busy and surrounded by unhealthy food. So dapat gid nga mangita ikaw sa mga bagay nga pwede ikaw malingaw o kon makapakuha sini sang imo nga stress. So, ang ikapito mo ang keep meals balanced with protein. So, ang holiday meals are typically rich in carbs but low in protein. So, ito, ginakay kalabanan ng mga pasta ni bala, no? So, kay since himo ini siya sa mga starch, no, pwede gid ini o kon ang possibility bala nga mataas ini ang protein o kon ang carbs sang mga pasta like sang spaghetti o kon mga salad, no? So, high in carbohydrates ina sila kag ilabi na gid ini ang rice, no? However, ang importante man nga mag-include some protein sa kada ginakaon mo para ma-promote ang fullness and may be useful for weight maintenance. So sa mga kaon niya sang o kung naga-loss sang weight, no, kalabanan gani protein, ang ginapang kaon ini nila isda or anong ginatawag manok balang nga na steam lang o kung itlog nga ginlaga. That's why nga ang ila sininyang diet is na maintain gid, no? Kaya ang protein isa man ka beneficial sa weight control because ang pagtaas ni sa metabolism and the levels of appetite reducing hormones, no? So, for the weight management benefits, no, you should include at least 1 ounce or 25 to 30 grams
sang protein sa kada mo kaon. So dapat gali may 25 to 30 grams sang protein in each meal. So good sources sang protein ang pareho sini, no? Ano ba lang ang mga pagkaon ang may source sang protein? So pareho sa meat, poultry, maninahambal tayo kaginang ano siya, itlog, no? Fish. Kasubong man ang isda, no? Kaga sa iban pa nga mga plant foods, pare sang beans kag quinoa. Ang beans, no, ang liso, sini isang, ano ni gani, ginatawag natin, Bambukim, ang ginalakot sa KBL, ng mga kadyos, isa man na, no, ka-source ng proteins, ka mga balatong, no, beans. So, focus on fiber, ang ikawalo nga tips. So, fiber, isa ka-importante man nga nutrient, no, nga naga-induces sa nga fullness, no, sa ibang nga pagtuon, pakita ining ang pag-increase ang dietary fiber, no, naga-reduce sa total calorie intake. Kung sa diin makabulig, prevents ang weight gain over the holiday. So, ang ikasama mo ang cut back on taste testing, no? Nga i-cut back ini. So, kami ara yang kung nagaluto kaya kung kakisa, may ara gid nga tao nga hindi sila gani, akon do hindi na sila kakaon kung sila mismo ang nagaluto. Kayo nga ama, no, doon na sumura na ini sila. But may ara, may nga sige luto, sige kaon. No? So, madamo sa mga tao ginaspend nila ang ilang time sa pagluto. Sini kag pag-bake during sang holiday season. So, hindi nakita sini, masurpresa pa nga kung sa diin ang nagalid ini sa weight gain because ang easy to taste test, no? Sang ginapang nalarisari o kung nalalain nga ginaluto nila, no? Even sa small bites lang sa holiday dishes, no? Maka-add ginisang calories, no? Kasubong man maka-add o kung maka-gain sinisang inyong weight. So, tasting your dishes can be important, no? Especially kung nagaluto ikaw, kahit paano mo na karon mabalaan nga namit ng imo niluto kung hindi pagatilawan, no? Pero, ang amo ning ginapanumdom, no? According sa research, nga ang tiny bite ko, no, is probably more than enough na, no? So, kinanglan, magtilaw-tilaw lang. So, ilabi na gid kung mga tamis ni ang imo nga ginapangluto, no? Hindi gid magpatama sang kaon sini kay nagapa induce ini sang sugar level sang isa ka tawo. So, you should also make sure that you aren't hungry while cooking, no? Amo gini ang importante kay kung nagutom ka da karon kaga sige ka luto, sige man dira ang imo nga kaon. So, as it's much easier, no, to go overboard in taste testing. So, kinanglan yan nga magluto kasi ni nakakaon ka na or busog ka, no? Kaya kung gutom ka na karon sige ka luto, sige ka man tilaw, sige ka man kaon. So, ikapulo, bring a healthy dish to share. So, kinanglan kung may mga pagtililipon, bala, no, Paskwa, ano man dara birthday o kon New Year, so kinanglan ang imo siniya nga iamot dara kon dalon kung mag-get gathering kamo sa inyong mga pamilya, no, healthy dish to share ged. So mahapos lang ini nga mag-overeat ikaw o kon na mag-focus sa fattening high calorie foods kaysa holiday parties, no. So however, dapat may control gid ikaw sa imo nga ginakaon. So ang isa sinada gid ka trick, no, nga para mag-loss ini ang imong o kung hindi madugangan ang imong kilo is to bring your own healthy dish to share, mga kabombo. So, kalabanan sini sa mga may edad na ya, no, wala na ni gana sila nga magkaon sang mga pagkaon gid ba lang damo sang sugars o kung mga matamis. No, mas gustuhan pa nila kisa kung may mga pagtililipon, mga sinigang na ni bala o kung mga tinula nga isda, no? Da nasumura na ni sila yung magkaon o kung wala na ni sa ilang nga gana nga magkaon sini sa mga karne sang baboy o kung sang manok. So, kinanglan ged, no, nga sa sini nga paagi kung magdala ikaw ya sang healthy dish nimo nga para i-share, no, makagaranti gid ikaw nga may makaon o kung may ara makaon nga maka-align sini sa persona nga may ara weight goals. So, basta may ara dala sa pamilya, may nga may weight goals o kung diet saya, no. So, ang mga manami nga pagkaon nga dapat dalon kung may pagtililipon is ng mga vegetable salads bala, no. Kung may ara dira sa pamilya nyo yung vegetarian o kung mga utan na pinakbet or laswa, no. So, wala man na ginatanaw ang pagkaon kung magtililipon. Importante, no, ang presensya sang kada isa. So, limit your dessert intake. Are, pagid, ang dessert, no,
biskan diin lang during holiday season damo kag dya isa na dira ang salad, mga cakes, no, which is ang ingredients ni number 1 gid, no, kakadamo gid sang kalamay, no, kung sa diin ini leads to excessive sugar consumption, no, kag common cause of weight gain ang mga dessert nga gina-intake naton during holiday season, mga kabombo. Kag kasubong man ang limit natapos na 11 limit your dessert dessert intake, kag limit liquid calories during the holiday. So kung mag-holiday sa hindi gini malikawan sang iban ang mag-inom-inom. So kinanglan man kung mag-inom kita hindi magpatama, hindi magpahubog. So, hindi man abot silingon nga mainom ka mapahubog ka na, no, may arakis shot lang. So alcohol, ano bala ang mga liquid, no, nga may mataas ang calories kasubong sang alcohol, soda, kag iban pa nga mga calorie-rich beverages, no, nga prevalence ni sa nga ginainom sang isa ka persona. So ang mga agin panglawag naton nga mga drinks, no, kan contribute gid sang importante nga amount sang sugar, no, kag empty calories sa imo nga diet, no, kung sa diin makakos man sa gihapon sang weight gain. So sa additionally sini, no, ang mga madamo kay ti ang wine sini nga pang babae bala kon mga sparkling wine. So more on ano man ni sila, no, kon damo man inilakot nga kalamay. So kinanglan dapat ikaw mismo sa imo man nga kaugalingon kabalo kagid kon kabalo ka mag-control kung pila lang dapat o kung ano lang kadamo ang imo nga imnon sini. So sadya lang hindi man sila nga mainom ka mapahubog kagid imo yan. So ang ika-13 use a smaller plate. Amo na to kagina, no, ara man to kagina sa 9 ka ano man bala ka tips man sang una tangagin mentionar kagina, no. So use a smaller plate lang para mag loss ikaw kung ma-avoid ini ang weight gain, no, kung sa diin ang dinner parties kag nga potlucks, no, common during the holidays season get, no. Pero ang celebrations wala ini nagapaguba sa diet kung ikaw nagagamit ka, no, sang smaller plate, no. Pero namba tagani kagina biskan gamay pa ni ang imo nga pinggan kung nagutom kaya kag mabalik-balik ka wala man gyapon may mahimo sini ang gamay nga pinggan. Mayo pagani kung dako na lang para isahanay na lang ni kakayaba, no. So hindi ta ginayakis mapungga, no, ang mga persona nga magkaon gid sa nga madamo during holidays kiti kung kakis alang man na mo galing kay ti kung ang epekto sinibla sa aton nga lawas, no, bisan kis alang ta magkaon sinisang madamo nga pagkaon, so hindi gid manami. So ang 14 is modify your recipe. So ano bala maghambal kita modify, so bag-uhon ang imong nga recipe kasi din ang high calorie homemade goods, no, isa ka primary cause in isang weight gain. Muna to nga gina-mention ta kung naga-intake ini ang isa ka persona sa mataas o kung madamo nga calorie, no, nagadugang ini man ang iya nga weight o kung naga-gain sini ang weight. That's why kung kakisa gani mag-inom ka ni sa mga juice bala, no, ginatan-aw sini kung naga-diet o kung may mga diet management ginatan-aw ni nila ang naganit tawag ang nutrition facts bala sa likod kay may mga percentage na kung pila lang ka calories. So however, no, you can lower the calorie content sa nga recipes ni sa madamo nga paagi, no. So may ari diri sa pipila lang nga ka mga paagi man, no, nga para ma-lower sini ang calories. So ang una-una gid as ang baking, no, kung ikaw naga bake gid dya sang imo mismo nga pagkaon, so kabalo ka kung pila lang ka percentage sang calorie, no, nga ingredients nga may calorie ang imo sini nga ibutang. So kung ikaw mismo nga nagaluto sang imo nga pagkaon, no. So replace butter with applesauce, mashed banana or pumpkin puree, no, instead sang sugar, no, magamit ikaw sang lower calorie substitute such as stevia, erythritol, or xylitol. So, kabalo na ko kay ang butter gali nang may applesauce, ang mashed banana kag pumpkin puree is isa ka taas nga may mataas nga calorie. So dapat ko, no, instead of sugar, no, use a lower calorie substitute.
So, add a dried fruit instead of chocolate chips or candies. So, mas namigin man niya ang dried fruits sini, no? May ara man kung kakisa, no? Instead ko, no, sinisang mga chocolate chips or candies, no, nga mga ipang toppings mo dabi sa imo nga dessert, especially sa cake. So, pwede gid ka makagamit sinisang dried fruits nga imo i-design sa baba kung naga-bake. Kung naga-bake ka or kung ikaw gidya personally nagahimo sinisang imo nga pagkaon. So, substitute low fat or skim milk for heavy cream no, kay ti ang low fat kag skim milk is mataas ang calorie. So, i-replace mo man ang cream cheese, sour cream kag mayo sa Greek yogurt. Ang ining ginapang lawag naton, no, is mataas ini ang calorie. So, that's why nga kinanglan mo i-replace ni ang cream cheese, sour cream kag ang mayo sa Greek yogurt. So, it means nga ang Greek yogurt is mas manubo ang calorie i-compare mo sa na-mentionar nato, no, nga mga pagkaon sini. So, kung sa pag-abot naman sa mga flavor, no, your treats should extract like vanilla, almond kag peppermint, no, instead sa nga butter kag sugar. So, mas maayo man kung mas lower ang calorie, no, sa nga vanilla extracts, almond kag peppermint, no, kaysa butter kag sugar. So it means ang butter kag sugar mataas ang calorie, mga kabombo. So kag ang last, no, ang 15, so kay ano taning aton nga time is weight o kan ang use the body system, no. So madamo sang persona, no, ang report success with their weight goals when they have a partner to pursue them with, no. Nami gid man gali Bombokim kung may kung may partner ka, kung may nobyo ka, kami naga-remind sa imo kung kinanglan mo na mag-diet, no. So try to find a healthy body who has a similar weight goals, no. Pero may ara man niya, no, nga biskan biskan tambo ka pa palangga ta ka. Sana all. Yes, no. So reach out to friends, family and colleagues to connect with someone who would make a good fit. Yes, so may ara man niya nga biskan pa imo nga lawas, no, baton ka man gyapon sinisang imo nga body. So use the body system. So amo lang nino, mga kabombo, ang mga tips nga mahatag naton during the holiday season. So, hindi nato no kay gali tambok ini ang isa ka persona, so likawan tagid nga mag-body shame. So may ara man nga pipilay nga biskan pa ni ang ilang lawas sa is confidence sila sa gihapon. Kag ang importante lang man dayon nga ang imo nga attitude towards nga mag-interact ikaw o kon mag-connect ka sa pipila ka mga okon sa mga persons, no, around you, ang imo nga social activities sa iban nga mga tao, no? So mga kabombo, liwat no nagapahanugyan hagid kita sa mga subong nga sa aton na topiko sa may kaangtanan ini sa kung paano i-avoid ini ang weight gain. So liwat no, biskan na tambo ka pa, no, so you are worthy gyapon, you are beyond blessed kag ang confident level, no, so dapat taas lang gid sa gihapon. So mga kabombo, madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod sa amon sa subong nga hapon. Liwat nagatamyaw gid kami sa inyo sang Happy New Year, no, kabay pa sini nga tuig sa 2022, no, malampuwasan pa ginaton ang aton sini nga mga problema nga ginaatubang, no. So ginakulabos na kita sang oras. Madamo nga salamat sa pag-upod ninyo sa amon subong nga hapon. Liwat naman kita mag-updanay sa masunod nga Domingo diri sa programa Tuhoy sa Ikaayong Lawas ang Dr. Bombo. Kagliwat nagapahanumdom kami nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya, ipakonsulta na. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo,
Kahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas.